Sa nagapanguna naton nga mga balita, 11 ka balay sa Oton, Iloilo nagkalaguba bangod sa ginapatihan buhawi. Mga apektado nga residente amat-amat na nga nagakay-o sang ila balay. Si John Sala nakatutok. Nagakaurungan pa si Nanay Ermelinda kon ginabalikan ang ila makahalanusbo nga eksperyensya Martes sang gab-i matapos nga maglaslas ang buhawi sa ila balay diri sa Barangay Galang, Oton, Iloilo. Sa sobra kuno sini kakulba, nagpanago na lang ini sa idalom sang lamesa. Sa ila pagbanta, naglabot sang 30 minutos ang mabaskog nga hangin sa ila palibot. Baw ko, Diyos ko, Ginoo ko, sa bilog ko nga kabuhi, amo pa lang di adya nga natabo nga baskog gid ang hangin. Kun ko po, Diyos ko, Ginoo ko, hindi man pagagub-a ang balay ko, eh. 11 ka mga balay ang nahalitan sang buhawi, sa diin siyam ang partially damaged kag duha naman ang totally damaged. Sa karon, amat-amat na ang ginakay-o sang mga nahalitan sang buhawi ang ila mga balay. Right now, gaprepara man ang Oton nga makahatag man bisan paano, no? Pangsapin-sapin sa aton pumuluyo sa damage nga natuga sa ila sa buhawi. Padayon pa ang ginainspeksyon sa karon sang MDRRMO ang mga kaiping nga mga barangay nga may ginreport man nga mga balay nga nagkalaguba. Suno sa PAGASA Iloilo, bangod sa thunderstorm nga naeksperyensyahan sa amo nga adlaw, posible nga nagtuga ini sang buhawi. Based man sa ila nga reports, kag based man diri sa aton nga nabaton nga mga advisories man, is that during that time may ara man kita nga active nga thunderstorm advisory sa area sa nga, or rather sa may municipality kang Oton. So possible gid, sir, nga basi nga buhawi ini siya. Dugang pa ni Makiling, posible nga magsigi-sige pa ang ini nga tiyempo sa mga masunod nga inadlaw, ilabi na kon hapon. Bangod sini, ginalantaw sang Oton LGU nga magpatuman na lang sang early dismissal sa mga eskwelahan. Naga-contemplate subong ang local government nga posible ma-issue kita sang early release sang klase, no? Para ma-secure aton nga kabataan. Padayon naman nga ginapaaligmat ang mga residente nga nagapuyo sa mga low-lying kag flood-prone areas. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.